kung sorry gid kino ga intermittent ang signal kay ina. Yes, actually, art may nga galiwat sa imo. May nga Aha. So bali magluwas kay Senate President Subiri, may mga representante man mag-attend gikan sa DPWH, DOH kung no. That's correct. Actually, art in-invite nato ng directors ng DP kag sang Department of Health na mag-attend sa mga aga sa groundbreaking for the hospital. Actually, sa man piraman ka mga members ng house na ridere in message pa natin if they're available ka makatambong subong. Aha. So isa ini ka maayugid nga development and ako first and foremost ga congratulate ako sa imo kung nagapasalamat in behalf of Bacolod non nga ini nga damgo medyo malawig-lawig na kung and kon ako mo may ara na sang seremonya subong do amo na ni bala ang patimaan nga madayon na gid hindi na gid mapunggan kong Yan, actually, thank you, Gid. So, amo ni siya, no? Quality, groundbreaking, pero this will commence na yan ang pagpatigayon sang landef, no? Kagang construction sang mga ancillary buildings sa hospital. And then, aside from the groundbreaking, actually, may MOA signing man this morning between Department of Health kag ang LGU, no? With the Mayor Albi. Ang MOA signing action art is for the 250 million nga i-release ang Department of Health for the construction of the main building action art. So meaning all is set na gid for the hospital. Yes. So after sina nga may signing na and then ang bidding will start na dayon kung for the main building. Yes, no. So patigayon naman na ang bidding process, no. And I think ang mga planos ang DOH na ginawlat-ulat naton will also be available action art. So simultaneous na siya, no, while patigayon sang land dev sa entire nga property, then sugod na pila naman ka mga buildings including the main building of the hospital action art. Atoy akong ang namuno mo last time nga do 200 million man something sa other building and structures. Bali anong gwa siya na di na sila ipatukod kag sino ma-implement siya na akong? Dira na siya action art man tupad mismo sa hospital, meaning the entire 4 hectares, no? Okay. I-land dev ni siya, when land development, i-prepare ang ruta, no? Ang mga terrain sila. And then pati kayo naman sa DPWH sa pagpatukol sa ibang mga buildings na kinanglanon for the hospital. So DPWH ang ma-implement na while the construction of the main building naman niya, the funds will come from the Department of Health. I see. So DPWH patigayon sini kag most likely sugdan man ni nila agilayon niya kong. Yes, Action Art, no, actually, mo na lang siya ginahulat no, nga maplastar ng tanan, no, nga muwara na ang Department of Health na agreement between the LGU and the city and the Department of Health, no, tanan. So pagkatapos niya makasugod na gilayon ang DPWH man sa ila part sa sining construction sang hospital. Nagligad ang pag-intindi ko daw may mga pagbag-o nga daw ang location gibala sa main building kay nagligad to daw ginliwat ini kung daw ang plastar niya. Paano ini? Ang original sining plano when I talked to the donors, no, meaning ang pamilya Hinsoli, was they will donate the entire 4 hectares for the hospital, meaning priority is for the hospital. No, and then when I talked to the Department of Health, same thing man, it's for the hospital. No, but there were along the way there were suggestions and proposals from the LGU nga di wanted nga ibutang man dira ang City Health side by side with the hospital. No, but towards the end naghambal ang Department of Health ka base ilayang advice sabi, no, kag ilang paglantaw nga hindi sound nga itupadon mo ang hospital with the City Health. No, dapat it should be separate, meaning hindi na dapat nga side by side nga ang hospital mo ara man ang imong City Health. City Health. Yes. So ang ilang rason ang hospital curative, ang City Health preventive.
muning ilabi nga perspective plus ang ang mga disease control management, no, kabudlay nga usually ka kadto sa city health, it's either mapa-check up ka, mapakuha ka papers, no, kag iban pa kinanglanon. So kung ara side by side ng hospital, I mean with what we experienced especially during this pandemic, makita ginaton nga hindi dapat nga tupadon. Amo ni ang opinion kag pananawan abi kag suggestion sang Department of Health, no? So they presented it with the LGU, with Mayor Albi, no, last I think though June bala kung di ko magsala. So nag-agree ang LGU nga sundo niya ang pananawan sang Department of Health. That's why again ang disenyo is the same but ang pag-configurate sang duta or ang pag-plaster motong ginliwat nila nga dapat hindi gid pagibutang sa igad ang hospital kiti daw ka hindi namin ang tawon makapagsulod mo sa medical complex ang hospital ato scaled so dapat ang hospital gidas tunga. That is why naging correct. disenyuhan nila liwat action art. Pero atong design mo sir, no, perspective sa ito kagin presentar mo, amo gin man to yung sundo, no? Yes. It's almost the same, no? Ang ginliwat lang niya, like for example, ang pananawa ni suggestion ni Mayor Albi, kasi magsulod ka sa isa ka hospital, main lobby. Dapat ang emergency room mo, may separate man niya nga, door nga agyan. Correct. Accessible gid gyapon. Hindi pwede ka pagsulod mo sa main lobby, para man na emergency room. No, so ang buto ang ginliwat abi sang Department of Health, no, kag gidimo na sa floor plan from first, second, third, so ginpang redesign, no, kag I think they're almost ready nga i-present na sa LGU ang floor plan. But the design is basically palarias lang action art. Yes. Ang namin pag-isina, pag-attend karon ni Senate President Subire, basi mabalsa siya, I know that the equipment sini kinanglanon, pero next year pang target sini magkumpleto ang construction gid kong, di ba? Yes, we are looking at siguro hopefully towards the end of 2023 kabay pang matapos na ni siya, no. Kay ang target sini a little over almost 2 years siguro no nga ubrahan na gid sini. So ang equipments ipasulod na mo ni most likely 2024 siguro budget or kung may nagaw 2023 ang medical equipment. But ang DOH ga suggest man nga 2024 na ipasulod ang pondo for the equipment kadasig man ako mag-purchase ang mga medical equipments for the hospital base karon kung maganahan si Senate President kung magambal abi dugangan ko nang iamot ko na sa inyo hindi na ko una action art mo lahat lang ko sang announcement kini mga istorya na man kami ni tatlo ni Mayor Albi with regards sa dugang pang ilimuon for Bacolod City. Yes sir. Pero by the way, ari ka na ginman, isalot ko na lang ni anong update kini sa kuan redistricting sa Bacolod to sir sa mga meetings inyo. Amo tong last namon action art gulat na lang ko sa schedule for the hearing, no. Kay I think clear naman to ya with the Committee on Local Government, no. So gulat na lang kami ako personally on my part as the author, ginulat ko na lang ang mga mapa na nag-request na kami sa I think the Bureau of Lands, if I'm not mistaken, ang mapa, ang population official from the National Statistics Office, no. Then mag-hearing, everything will be endorsed, no, sa committee ba. Yes. Finally, kung ano mensahe mo sa Bacolod noon with this latest subong kung bangod sa sining ara na hospital and the ang ceremony patigayon na today. Well, actually, naging pasalamat gid ko sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod, no, nga nagsuporta gid sining damgo sang tanan nga today is very very significant, historical and important because amuning adlaw nga masugod na ang finally, no, after so many years of our dreams, masugod na pagpatindog sa aton nga hospital. It wasn't an easy process, no. Tuman kabudlay gid ang aton inagyan. Pagsugod sini may iban nga nagasaka ang kilay, may iban nga nagaipos-ipos lang, may iban nga naghatag sa kinabugbos nga suporta. There were also those nga nagambal nga hindi na pwede kaya hindi masarangan sa syudad ang pag-sustain ang operational expense
kagang iban with all the the usual, but what is important nga subong ang pangabudlayan naton tanan-tanan kag gin bululigan sang tanan will now materialize na mapatukod na ang aton nga Bacolod City General Hospital. So this is a dream come true for the people of Bacolod City. On that note, Kong, salamat gid sa time. Congratulations kag God bless sa imo. Thank you, Action Art. More power sa inyo. Kag salamat man sa inyo padayon gid nga pagsuporta sa aton. Salamat gid, my Congressman Greg